May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Keka Channel 11. Kag sumabatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Isa kay Novagin parakan tiro sa banwa sa Castellana. Dua ka mga occupant sa Marocan country, ni Serbian sa notice to pay and vacate. Market vendors kinakaka sa pwesto, nagsulong sa mayor's office. Iloy brutal ang ginpatay sa Amlan, Negros Oriental. Kag sa good vibes, madamo sang kalingawan na ginhanda para sa Linag sa Festival 2023. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga market vendors nga ginpangkakas sa pwesto sa sidewalk malapit sa Libertad Market ang nagsulong sa Mayor's Office kahapon. Naghinulat sa gwa sa Mayor's Office ang mga vendors gikan sa Amelia kag Margarita Street nga ginpangkakas sa sidewalk sa nga City Legal Office ang tinalikdan nga semana. Nag-ayo sila nga makaistorya kay Mayor Albi Benitez. Nagwang alkalde kag ginayo sila nga maghulat-hulat lang kay may naka-schedule pa ini nga press conference. Pagkatapos ng press conference, sila naman ang ginpasulod kag ginistorya sang alkalde sa isa ka closed-door meeting. Isa sa mga nakigsugilanon sa kay Mayor Benitez amo si Romeo Monte nga taga Moises Padilla. Kag nagabaligya sa mga utan sa higad sang krasada malapit sa bagsakan. Luyag niya kung tani, mapabalik sila sa higad sang dalan kay wala gid siya sang income. Kaina nagpagwa ang alkalde sang official statement ango sa natabo nga dialogo kahapon. Suno sa kay Benitez, nahangpan niya ang sitwasyon sa mga vendors pero kinahanglan nga sundon ang layi. Pangitaan sila sang iban nga pwesto kay hindi sila pwede sa higad sang krasada kay illegal ang pagbaligya diri. Insakto nga solusyon sa problema ang luyag itanyag sang alkalde sa ila. Kung ano ka tanay kaya nga mga baligya, vendors, kami nagkagmay lang na small vendor. Kaya nga ba kayo ang tanay nga makabaligya, alam lang kami tanay, bis kan ginagmay lang na tanay. Ano kinabaligya mo no? Mga gagmay lang mga utan-utan. Imo, taga di Taga Mrs. Padilla. Mas padilya dugay na ako sa Bacolod. So, no, gaya na pa rin. Very good show na rin. Sa number 9, construction sang Mascara Coliseum sa Bacolod City yara na sa 50%. Halin kapin sa 800 million pesos nga loan contract para sa Mascara Coliseum project na kasugdan sa syudad upod sa tagdumalahan sang bangko kag contractor mapanubo sa 720 million pesos ang budget para sa mga proyekto. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez na tigayaw nila nga ma-redesign ang Coliseum agud magamit bilang convention center magluwas sa sports arena. Ang construction sa Coliseum project ang yara sa 50% humalin sa ginsuguran ini sa nagdigad nga tuig. Ang pag-repurpose ng loan ang ginahinyo sa sa alkalde agud magamit ang pondo para sa iban pa nga mga infrastructure project na nakipidiri ang pagkaayos sa mga merkado sa syudad. Sa number 8, ginaprobahan na sang selection board ang appointment sa mga pungko nga General Services Office Head kag Assistant Provincial Accountant. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sinilamang ginaprobahan sa selection board ang appointment ni Arnel Argusar bilang pamuno sa GSO kag Jamira Magbanwa bilang Assistant Provincial Accountant. Sunod kay Diaz, kinahanglan na lamang ang concurrence ng sangguniang panlalawigan. Wala labot sini mga iban pagid nga na-promote kag tigayo naman nga na-fill up ang mga permanent nga posisyon nga nabakante. Sunod kay Diaz, sini lamang na-fill up na mga permanent position sa ospital, provincial budget kag accounting office kag iban pagid nga departamento. Several others na promote man. So mula nang duha ka daw major gid nga appointment, no? Isa ka department head, isa ka assistant department head. So we're trying to strengthen ang tanantang mga departments, no? By filling up ang mga permanent positions that have been opened. And last week
damo-damo man kita pinirmahan nga permanent positions nga sa hospitals naman, no? Budget office, accounting. Sa number 7, performance-based bonuses para sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial ginapaabot subong bulan sang Enero. Para sa karon ginahulat pa ang guidelines gikan sa Civil Service Commission sunod sa kay Provincial Administrator ni Frando Diaz malakip sa PBB ang mga permanent employees kasumuman mga casuals sa Kapitolyo Provincial. 60% sang sweldo sa tagsa ka empleyado ang maximum nga mabaton para sa PBB. Sang Disyembre tigayon makabaton sang 50,000 pesos ka bonus sa mga empleyado sa gobyerno provincial kag ginapasalig naman ang pag-process ang PBB sini nga bulan sang Enero. Sa number 6, duha ka ginaalegar NPA patay sa separado nga engkwentro sa Himam Island City kag Gihulngan City. Patay ng isa ka wala pa makilalaan nga katapos ang New People's Army sa nagluntad nga engkwentro kahapon sang aga sa tunga sang NPA kag 94th Infantry Battalion sa Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Nagresponde lang kahapon ang tropa angot sa report nga pagpangilkili sa sitio maliko-liko sang amo nga barangay kag didto nagluntad ang 5 ka minuto nga firefight batok sa ginabulubanta na pulo ka miyembro sang NPA. Na-recover man sang Army ang duha ka M16 rifle, isa ka M4 rifle, isa ka grenade launcher, isa ka rifle grenade kasubong man mga bala kag magazine pati na mga kagamitan. Samtang isa man ka engkwentro ang nagluntad kaina sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City kung sa diin isa man ka miyembro sang NPA ang napatay. Padayon pa ang operation karon sang Army. Sa number 5, isa ka iloy ang brutal nga ginpatay sa Banuasang Amlan sa Negros Oriental. Patay ang isa ka iloy matapos ginlabo-labo sa makapila ka beses kag ginutod pa ang iyang kamot sa Barangay Silab sa Amlan, Negros Oriental kagabi. Ang biktima mo si Sweat Barete, 25 anyos. Sanig sa investigasyon sa Amlan PNP, gikan sa grocery store ang biktima kag sa mapauli na. Siya ang ginbanggaan kag ginlabo-labo sang wala pa makilalaan nga suspect. Halos mautod naman ang ulo sa biktima sa pagpanglabo sunod sa PNP. Parayon pang investigasyon sa PNP kag ginausisa kung ano ang motibo sa pagpatay kay Barete. Sa number 4, sa Banwa sang La Castellana, duha ang pilason, lakip ng empleyado sang Banwa matapos ginpaarakan ang ilang salakyan. Padayon karon nga ginabulong sa ospital ang empleyado sang La Castellana nga si Shem Job Galimba pati nang iya siniiloy matapos maiguan sang bala sang ginpaarakan lupok ang ila salakyan sini nga adlaw sa dalan bahing sang Barangay Robles. Suno kay La Castellana Mayor Maymay Manggilimutan, sandig sa initial report nga iya nabaton nagadalaga ng salakyan sang iya empleyado sang hinali sila nga ginbanggaan sa mga persona nga may dala sang saging. Posible tuyo kuntani sa mga ini nga i-hold up sanday Galimba. Ginpalukpa ng ila sinisalakyan sa makapila ka beses sa ginabulubanta 6-8 ka mga suspetsado. Si Galimba lang kag iya iloy nga sakay sa front seat amo ang naigo samtang ang 3 naman kasakay sa likod lakip na isa kalapsag ang wala naman maigo sang bala. Padayon ng investigasyon karon sang PNP. Sa number 3, City Veterinarian ang nagahingyo sa karon sa bulig sa Department of Agriculture kag Bureau of Animal Industry. Iyagot tumapungga na pagsulod sa mga pork and pork meat products, pati na mga wild ug domestic birds, gikan sa mga lugar nga may kaso sang ASF kag bird flu. Ang probinsya sa Negros Occidental kag Cebu amo na lamang ang mga area sa Visayas nga nagapabilin nga ASF kag bird flu free sunod sa kay Bacolod City Veterinarian Dr. Aguila de la Torre. Ugaling sa piyakman sa kampanya sa natukod nga Joint Anti-Swine Fever Task Force sa probinsya kag Bacolod City. May mga banned pork kag pork meat products kasubong sa mga siopaw kag iban pa nga mga pasalubong items nga sa gihapon makuha ang task force sa mga pasahero. Gani naghingyo si Aguila sa bulig halin sa pamunuan sa Department of Agriculture
Western Visayas kag sa Bureau of Animal Industry agud mapungga na pagdala sa mga ginadumilian nga mga produkto halin pa lang sa mga puerto sa mga lugar nga may kaso sang ASF kag avian flu. Nagapati si Agida nga paagi sa mas mabaskog nga nationwide campaign, mas maamligan ang swine kag poultry industry sa probinsya. Samtang ang BAI pinaagi sa DA Western Visayas ang nag-turnover man sa mga mobile disinfection unit sa provincial government. Ang disinfection vehicle ang magababaskog sa kampanya kontra ASF sa mga kabaranggayan. Sa Iloilo ports pa lang, Iloilo kag Dumangas, maghatag na sila advisory sa mga pasahero nga hindi na magdala sang mga bawal nga mga products diri sa Negros kag sa Bacolod. O nag-ayo man kami sa ila kag hindi na sila maghatag sang aton nga mga permits, necessary permits, not unless may ara sang mga nag-comply sila sa mga requirements. Sa number 2, kontrata sang duha ka mga provincial heads sa Negros Occidental bilang mga consultant sang Bacolod City ang nagtapos naman sang bulan sang Disyembre. Suno kay Lucila Helvolea, ang pamuno sang Economic Enterprise Development Department sa Negros Occidental, sa iyang bahin, wala naman siya sa may nakita nga problema kung hindi siya mag-renew sang kontrata bilang consultant sa syudad, bangod sa iyang personal nga kapasidad, makabulig man lamang siya kay Mayor Albi Benitez. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nagpahayag man damlag pa si Dr. Mary Ann Maestral, ang Chief of Hospital sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City, nga hindi naman siya mag-renew sa iya kontrata sa syudad. Damlag pa ginpahayag na ni Diaz nga magatapos na ang iya kontrata sa syudad sa Disyembre, kag iya na nahatag ang iya nga mabulig sa syudad. Suno kay Diaz, ang ini nga bagay ang iya na nga daan na talakay sa alkalde antes pa man nagtapos ang iya nga kontrata. Pero sa anuman nga tion nga kinahanglan siya, bukas siya para kay Mayor Albi. Anything na kinahanglanon niya sa akon personally or sa probinsya, with the consent of Gov and Vice Gov, gina-extend man na nato. Even without the formality of a consultancy agreement? Wala man. Okay lang. At the back and call ka man lang. Yes. Ang among relasyon niya, aragad niya kay Mayor Albi. Hindi siya sa Bacolod. Pag mo to sa statement na hindi ka naman nag-connect sa same attorney. Hindi, before that yan, nag-istorya na kami. Okay, may kawalan. Oo, Siguro, Mayor, amo ni mga pros and cons. Feeling ko okay ka nga, hindi na lang ta mag-renew sa when the new year comes, January 1. Sige nga, okay. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga occupant sa mga stall sa Manukankan siya wala makabayad sa utang sa syudad. Ang serbihan kay nasang aga sa notice to pay and vacate. May report si Nico Delfin. Pwede tao. Ginbalikan sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang duha ka mga stall sa Manukan Country kag ginserbe ang notice to pay and vacate sa mga occupant kaina sang aga. Ila naabtan nga isa sa mga stall ang may kadena kag may tabon na nga tela. Suno sa occupant sang stall nga si Rosini Haranilla, nautdan sila sang kuryente humalin pa sang Nobyembre. Gani temporaryo sila nga nanirado, antes pa man ginserbe ang notice batok sa iya. Saan ka muna? November 25. Sa November pa ka muna sarado? 25. November 25. Anong plano niyo subong? Masukset ko lang. So, kanto kami plano. Saan o ka makadto, ma'am? Sa City Legal? City Legal, sa Treasurer. Sorry, may bismag ko. Nga wala kita kabayad, ma'am, sa malawig nga binula. Tinuig na, ma'am, eh. Kung ma'am, laway negosyo di ha? Medyo ilaw, walang lakas. Wala naman kay na sa iyang stall si Alan Peña Florida nga occupant sang isa pa ka stall nga wala nakabayad sang utang. Ginsiling sang iya caretaker nga nangita siya sang paagi agud mabayaran ang iya utang.
Si Haranilla kag si Peña Florida nga naga-occupy man sa mga stall sa Manukan, ang tubtub karon wala makabayad sang ila utang bisan pa tinuig na ginasukot kag gintagaan sang kahigayunan sang syudad nga maka-operate pinagi sa compromise agreement. Sa records ng City Treasurer's Office, nagalabot sa masobra 1 million pesos ang kabilugan nila nga utang. May 14 tanan ka mga stalls nga may delinquent accounts o kung may mga balayran pa sa syudad. Nakasaad sa notice nga may 15 ka adlaw para mabayaran nila ang minimum nga tig 25,000 pesos nga utang humalin Disyembre sang liligad nga tuig kag ang bulanan nga renta sandig sa napermahan nila nga kasugtanan. Kung mapaslawan, ipatuma na ang pagpahalin sa ila sang syudad. Nico Delfino para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, matapos ang duha ka tuig liwat nga magabalik ang isa sa mga ginadagsa nga kapistahan sa Negros Occidental, ang Dinagsa Festival sa Cadiz City. May report si Romeo Subaldo. Ang mga tribo, ang mga colorful nga mga pinta sa guya, ag ang mga drum beats, inipatimaan nga magabalik ng Dinagsa Festival sa Cadiz City. Matapos ang duha ka tuig nga pagpahuway bangod sa pandemic, liwat nga magadala sang kalipayan sa probinsya. Kag sa liwat nga pagbalik, madamo sa mga dapat nga bantayan. Ang K-pop nga grupo nga Must Be magikabangin sa kasadyahan. Ini sa Enero 28. Magluwas ni, may nanarisari man ng mga sporting events halin sa volleyball, sepak takraw, lawn tennis, duathlon challenge, palumba bugsay, kiddie bike race, kag swim fest. Sa Enero 25, may North Negros College Electrical Parade. Niyon Zumba Night naman ang mga pasanag sa kagabiwon sa January 20. Kag ang pinakauna nga dinagsa beach party kaupod ang mga beach volleyball players kag kilala nga mga DJ. Ang mga dinagsa Queen 2023 candidates ang nag-courtesy call sa kay Mayor Salvador Escalante Jr. Kag sa Enero 27 naman ang ilang coronation night sa Cadiz Arena. Sa January 21 ang opening salvo kag sa January 29 na ang paborito sa tanan nga highlight sa kapistahan nga street dancing competition kag street party. Bab, ang Cadiz kaya nagsa-isa gini sa mga popular nga pista gini sa Negros Occidental. lamhitanan gid mi ang Pinta. kasulod. Kakanto na da? Kido ka isa. I think twice. Coverages. Kaya lagaw. Nangin siya lagawan. Pero hindi kagid ka pang hindi. May kay malamhitan. Correct. Kagabay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.